Traffic ang ginatudlo rason ni Mr. Boyet Parcon, chairman sang Western Visayas Transport Cooperative akon WVTC, sa madugay nga waiting time sa mga terminal sa mga pasahero. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Parcon, iyagin pahayag nga wala man nila ginapapuno ang unit antes mag-pull out apang nagakadugayan sa mga dalanon sa syudad. Dugang pa niya, bastante man ang units nga gidalakipan sang modernized buses kag mga consolidated nga traditional jeepneys. Pahayag pa sang natungdan, ginahitso nila ang deployment sang units antes pa man magbukas ang klase sa Lunes, Hulyo 29. Yari ang kabahin sang payag ni Mr. Parcon. Kay bisan kita mismo no sang time nga loan Monday no Monday nga adlaw kita nato lang ang pagbalik sa ato mga unit tama ka dugay no kay halimbawa ko si ang Mon terminal naton assign na sa Plaza Libertad no hindi man ta pwede ka cutting trip tungod man nga bawal man madakpan kita no kag aton sinidiri nga napangayo lang sa PST mo kag sa TMEO nga dapat ang aton nga mga syudad naton dapat ang mga obstruction no sa dalan nga dapat nila i-assist nila kada Lunes no kiti Lunes kung damo sang pasahero sa tiginulan pa maluoy makita sang mga pasahero naton kung nalantaw naton kim ang aton nga mga unit kung hindi lang traffic sa syudad segundo minutos malang ang gap no sa aton nga mga unit kadi na ina-monitor ko na sa aton nga monitoring. Nahibaluan niya suno kay Mr. Boyet Parcon, nakigsapol na sila upod ang Iloilo City Government o ng Traffic Management Unit sang syudad. Report nagikan sa Iloilo City. Ini si K5, Kimon Tanyo Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang iniga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.